sa amon tong resolution, rekomendasyon is to request the office of the Mayor Jerry, through of course the Jack Pondo, Yes. sang PSTMO, nga kung pwede mabutangan gid sang warm body nga mga traffic officers naton dira sa ungka flyover sa may Christ the King. Kag kung pwede abi ma-regular niya ada ang terminal da kay daw dira sa Sagwa naga-pick up ang sa pasahero, ang mga ang mga central kag central towns naton, no? Then butang gid sa traffic aid para bala ma-avoid ang pagsakidanay. Correct. Kaya kung magsakidanay na da, wala tuno pa ang pulis, traffic jam naman. Yes. So ang pangabay ko sa subong, ang ambula ara sa ila mo. Hindi taman na pwede pero sahod niya direkta mag-agi. Oo. So sa subong, ang pinaka-the best nga himuon, suggestion ko, pangabay ko sa aton nga mga private vehicle owners, avoid lang kamo mag-agi da. Avoid lang kamo anay sa ungka pabiyada nga area sa may flyover dira. Avoid na lang anay mga private vehicles. Ngita na lang kamo sa ibang side streets nga agyan. And then ang ara dara again kay Mayor Luigi sa pabiya nga side nga butang man sa traffic aid naton sa inyo man tong area para further naton mas smoothen pagid naton ang continuous ang flow sang traffic dira. Kaya again, bisan anhon ta na ka-quantig kung wala pa ang Bureau of Design sa ilang design na dapat ibutan, hindi kinadaya magkulang. So, kinalaom tani naton sa ginpahayag sang Assistant Director sang DPWH nga ginapananaw nila tani kung siguro araan ang design na obrahan na ay ma-open na tani sa before Christmas. Pero sa akong pananaw, that is going to be a sad Christmas for us on this, no, related sa opening sa aton nga flyover.